Sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Biyernes, Hulyo 29, tuig 2022. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defense Release. Kaya karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Booster COVID-19 vaccine campaign sa probinsya, magasentro sa desidido lamang. Fixed daily income, ginabaton sa mga modernized jeepney drivers. Sa mga nagapangunang balita national, Pilipinas nagka-record sang unang kaso sang monkeypox. Amay sang suspect sa pagpangnothang sa Ateneo de Manila University, patay matapos gintiro. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa aton mga nagapangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. This news. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader. Lain gidya, bag-o nga adlaw, bag-o nga aura. Upod ang Silka Papaya Lotion, 200 ml para sa 107 pesos SRP. Siya sa ako niya tingog kay doga balik-balik kidang hindi malikawan nga ubo, no? Well, anyway, mayong gabi kay Sir Ray Flores Baryoga. Naga-monitor sila kuno sa may di naman Barangay Estefania Gali, no? Sa Fortune Town. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Si Sir Joe R. Tamandagit Tones. Check ko yung pagbasa ko. Mayong gabi lang da, sir. Si Sir Robert Heraposco Caraballo, good PM action and monitor lang kami diri sa may Hutudahan, Dumanan, Bacolod. Sige, salamat gid sir sa mga drivers naton diri sa may Handumanan, halong-halong lang sa pag dalaman sa inyo atag sa mga salakyan kay maulano ng tiyempo. Kaya Inday at Yaki Miriman, mayong hapon. Mayong hapon, mayong gabi, nagli. Ano nalipat ko, wow. Sakay Ma'am Ters Vergara Sancho. Ang balya, nag-monitor siya ko, no? Subong nga gabi sa may Moises Padilla. Sige, salamat, gid. Ma'am Diding Alomiento, mayong gabi. Nag-monitor from Barangay Antipolo Ponta. Adaw-adlaw ko nuha. Alohamiento family. Salamat and God bless us all. Kaya Inday Rose Ann Iriman, mayong gabi man. Sige. Salamat kasi inyo nga pag-monitor. By the way, abang-abang sa aton mga ka-action. And I think ang amon nga mechanics for Roleta, lapit na lang na nga ipagwa, no?
may sala gito sindayan. Pero for sure, maalabot lang gina na ma-achieve gina sa ngaton nga mga ka-action, labi na gid ang mga listeners naton. Layo ka man o kung lapit, kung gusto mo gid nga makadaog, di ba? Kung gusto mo gid nga makadaog, maidiyahan ginaya. Kay man ang na-post ko nagligad, pasensya gid kay na mislok ko gid iya. Now nga may kinahanglan ka pa nga permahan sa ihatag ko nga coupon. So, amo na nagapangayo ko pasensya sa mga ka-action naton nga nag-message man. Pero sige lang kay sa laon pa man ina naton kag ti i-secure ko man sa inyo kung gusto ninyo mag-participate, pwede kayo kamo diri kakadto sa istasyon sa Action Radio and mag-perma, 'di ba? Magbutang sa inyo yung mga information and perma ninyo para mabalbalan naton nga valid ila nga coupon nga ina halin gid sa imo. 'Di ba? At least magperma ka secure na halimbawa mapilian ka dira. Ano ba lang imo iya nga makuha? Number 1 ko tong nakitaan is isa ka sako sang bugas. Take mo tsambahan mo na, hindi ka magpuli nga nagahilibion. Okay, pwede guro nga nagahilibion, pero nagahilibion sa kalipay. 'Di ba? So sige, sa atong mga ka-action, i-update ko lang ang akon nga Facebook post ko may ara nagid kami official, nagid nga guidelines kay para hindi kita magsala, hindi kita magtalang-talang, no? Kay si Action Ando isagid sa nakapatalang. So ako nagapangayo nagid ko nga daan pasensya sa mga ka-action naton ha, no? And hopefully ma-inchendihan ninyo. Sige sa gyapon ng pagsuporta, pagpamati, pagmonitor, sign on, sign off, Facebook Live man o kung sa tag sa ninyo Transistor Radio. So, nagapasalamat na kami gadaan sa inyo. And syempre, sa mga ka-action naton, nga medyo, ano tawag ni? Hindi ba kasarang-sarang bla, no? May upcoming kami medical mission. Kung saan inyo man nga, i-monitor, no? Pamatian naton everyday, monitor lang kita sa Action Radio Bacolod para mabalaan naton kung saan ng petsa, kag ti makakadto ka mo diri, maka-avail ka mo libre. Kag may mga bulong pa kamo nga pauli ya. Di ba? At least, makalibre ka mo ba sa mga pangkinahanglanon ninyo medical. So, sige. Sa liwat sa itong mga ka-action, salamat gid ha. Si Ma'am Teresa Castronuevo. Hambalya, good evening Action Radio watching in Mandaluyong City, Manila. Maraming salamat po sa pakikinig dyan sa Mandaluyong. Kay Rizal Bilyasa, good evening. Sige. Salamat and standby. Kag sa detalye sa nga itong mga nagapangunang nga balita lokal, maga-sentro ang booster COVID-19 vaccine campaign sa Negros Occidental sa mga desidido sa pagpa-booster shots. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, madamo sa mga fully vaccinated individuals ang nagpahayag nga luyag nila sang booster dose. Ginpasiguro naman ni Diaz nga mag-aabot sa insaktong tion ang gintalanang nga bakuna sa mga lugar nga may listahan sa mga desidido sa pagpa-booster. Dugang pa ni Diaz, madamo sang grupo ang nagpahayag nga magadonar sang COVID-19 vaccines. Apang, ginasiguro man sa gobyerno probensyal nga hindi magsubra ang kadamuon sa mga bakuna sa ginakinahanglan. Pagabuksan sa probinsya ang kampanya para sa first kag second booster shot nagligan nga Hulyo 26, ginalansar sa Department of Health ang mas mabakod nga nationwide booster vaccination campaign nga ginatawag Pinas Lakas agod magdamo pa ang mga Pinoy nga magkapa-booster shot kag malabot ang target sa Pilipinas nga wall of immunity. Second booster is not a problem for them. And we welcome this because, as I've said, those who decided to get vaccinated, sila mismo yung nag-request nga, please give us our boosters. Hindi kaya pag-focus ang aton vaccination program sa hindi gusto mo vaccine. Ang
Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Sa iban nga balita lokal, nagsabat na ang pamuno sang Agricultural Engineering Division sa Negros Occidental Provincial Agriculture's Office sa Shocus Orders nga gin-issue sang o kung sa iya sa reklamo may kang tanan sa pag-abuso sa pag-usar sang Capital Cab Service Vehicle, pag-insulto kag pagbuyayaw sa driver. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ini ang pagatunan sa Provincial Legal Office sa PLO agud mahibalaan kung may probable cause kag ma-elevate sa formal administrative proceedings. Gin-issue ang SEO sa Hulyo 21 base man sa reklamo sang driver nga si Lemuel Gravino kag Capital Cab Administrative Aid in Charge 4 Mario Piquet. Ang division head ang isa sa 5 ka mga ginreklamo nga nag-usar sa government service vehicle nga lampuas na sa gin-issue nga travel order kag pag-inom sa mga kaulubong nga ilimnon. Suno kay Diaz, ginaulat pa ang sabat sang apat agud matugyan man sa PLO para sa proper hearing. And all the while he was waiting, wala gid invitation even, no, or what nga mag-upod sila kaon ng kadali. It is an abuse, of course, ang usar sa aton nga government properties because ang aton tani gusto kung may happy time or happy hour, fully anay, tapos on your own, amo na nang pag-happy-happy. Ang palayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Sa dugang nga balita lokal, nagabaton sang fixed daily income ang mga drivers sang modernized jeep nga nagabiyahe sa karon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Ini ang ginpahayag ni Amar Demosthenes, ang driver sang isa sa 3 ka unit sang modernized jeep nga ginapanag-iyahan ni Romeo Hostiniani. Suno kay Demosthenes, nagabaton sila sang 450 pesos nga income sa kada adlaw sila pagbiyahe. Ang minimum nga plate naman sa nasambit nga jeep nga nagabiyahe Homesite Central Market ang nagalambot sa 13 pesos. Ang nasambit nga jeep ang may GPS, CCTV kag Wi-Fi connection. Samtang may panumdum naman sa mga pasahero nga kung may dala nga hilaw nga isda o kung lulutuon, putson sang maayo agud hindi magpanimaho sa sulod sang salakyan. Parayag sang driver ka konduktor, plano man sang tag-iya nga magpahimo sang unit nga wala sang aircon agud bentaha sa mga may dala gikan sa merkado. Na hibaluan posible sa Agosto magapagwa naman sang 12 ka iban pa nga units. Nagalaom si Councilor Claudio Calao Pentevella nga wala na sang issue pa nga magatuhaw angon sa nagapadayon nga registration sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kon backship kasunod sa resolusyon nga ila ginaprubahan sa Konseho tinalikdan nga Miyerkules. Sunod kay Pentevella, nagapadayon na ang rehistrasyon sa tagsa ka mga barangay pagi sa bulig sang natungdan nga mga opisyal. Dugang pa ni Pentevella, mayara pa sa verification process sa papeles sang tanan nga mga aplikante agud mga pasiguro nga kwalipikado sa mga programa ang tanan nga mga individual nga mahatagan sang backship card sa palaabuton. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot na sa 153% sa kabilugan nga populasyon sa Bacolod ang fully vaccinated. Angot sa nagapadayon nga vaccination drive bato COVID-19. Suno kay CDRMO kag COVID-19 Response Team Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ining numero ang resulta sa nagapadayon nga pagpangbakuna nga ila ginapatagayon sa mga mall kag nagkalain-lain nga mga barangay sa palibot sang syudad. Dugang pa ni Pornan, naglabot naman sa 20% ang kadamuon sa mga nabakunahan ang nakabaton sa booster dose. Base sa datos ng itatapan, yara lamang sa average nga 150 ka mga individual ang nagakadto sa mga vaccination centers sa mga mall kada adlaw kag kalabanan diri ang kabataan nga mga estudyante. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Pabasko gangay kayong lawas, mag-inom. Puerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ma'am Nemesha Roques, good evening. Salamat sa pag-monitor. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, good evening man. Sakay Razel Belleza, taga-monitor siya kuno from La Castellana. Sige, Facebook Live. Baw kusog da. Dumayo haw. Sige, Sakay Pusada sa Cerilio. Mayong hapon action ana. Pamati lang kami diri sa may Lechonan. Shout out lang da kay Rex Ababaw kag Judy Robles. Di nga damping Lechonan ni man. Pwede man ta nakatilaw. Cheers lang. Salamat kita sa pag-monitor dira, mama. Ano nisa ang serilyo ni lalaki, babae. Pasensya gida basi magsala ko lahaw. Well, anyway, mayong gabi lang dira kag shout out, no? Shout out. Sa kay Sir Rex Ababaw kag Ma'am Judy Robles, no? Salamat sa pag-monitor sa aton iyang mga ka-aksyon nga nakatutok subong Biyernes sang gabi, no? Sa edisyon sang Aksyon Balita Evening Edition. Okay, wala na ko may na-miss. Kasi may ma-miss pa to di blahaw. Sa piyak na sa akon nga, basi may nagpag-greet dari. Gang naka-live kita gang sa, gang? Sa other naton nga page. Ay, yung buhat. Doon hindi kinapungga ng ubo. Pasensya gid sa aton mga ka-action, ha? No? Tao lang tayo. Hindi kinapunggan basta mag-ubo na gani. Along-along sa aton mga ka-action, no? Kay subong maulano ng jempo. Bawo do hindi mo gid mapaktan kun kaysa gagulpi lang gid ya. Kaga ikaw man dakpon ka man sang mayulan ako ubo sipon pa lang pero kontrang kaso na boka budlay, no? So make sure gid naton nga mabako dato na resistensya kay para yang kung labi na gid sa mga nag-olobra balahaw lakat abi sulod ka mo ya opisina man o kung hindi, no? Palareho lang man ang ginakadtuan mo. Palareho lang klema, it's either bugnaw or init. So bisan diin ka pa dira magkadto, kung mag-abot ya ang tigtrangkaso, bawok amo ganang kabudlay, na? Sige, hambal ko nun na rin, sa Bilyasa, kusog, de piso, galing nga pa wifi. Yeah. Ginapamatian ni tatay sa radyo. Sige, salamat, salamat kid sa pag-monitor. Sinungalan sang tatay mo dra, Ma'am Razel o Razel ni sa Bilyasa, mayong gabi dra sa inyo, no? Kagi mo ko na sa piso-piso mo. Ulog-ulog piso. Kaya mo nang uso sang una. I don't know lang subong kun diri kay do sa pag-pandemic do na dula na mo, no? Do kadasig nagkala sira ang mga computer shop diri sa ginaeskwelahan ko sang una sa
damo na dae, no? Di subong tungod kay nagka-pandemic daw naapektuhan man sila. Well, anyway, hoping makabalik man, di ba? Okay, man pag naton nga mga ka-action. Sige. Ang importante, no? Ang importante, sa na-mention ko kayo na sa inyo, no? Magpamati, gitya mo sa Action Radio. Magpamati sa Action Radio para kahibalo sang mechanics kung paano magdaog sa papremyo. Diba? Ang muna ito nyo bantayan ba kung isa lang ko sa listener. Galing ka tiyari ko ng obra. Kung ikaw isa sa mga listener, dako gini nga bintaha sa imo. So, sige. God bless aton mga ka-action and halong-halong. Happy weekend! Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Anti-Bac. Kag sa detalye sa nga mga nagapangunang nga balita national, ginkompermar sang Department of Health ang unang nga kaso sang monkeypox sa Pilipinas. Ginpahayag ni Dr. Beverly Ho, isa ka 31 anyos nga Pinoy nga nagabot sa Pilipinas halin abroad nagligan nga Hulyo 19 ang nagpositibo sa monkeypox. Suno kay Ho, ang unang nga kaso may travel history sa mga nasyon nga may ginreport nga kaso sa monkeypox. Dugang paniho na kumpirmar ang unang nga kaso paagi sa RT-PCR test nga ginpatigayon sang DOH Research Institute for Tropical Medicine sang Hulyo 28. Na-discharge naman ang nasambit nga Pinoy apang nagapaidalom sa istrikto nga isolation kag monitoring sa iya nga puloy-an. Ginpanumdum sa Department of Health ang publiko nga ang monkeypox hindi pareho sa COVID-19 nga nagalapta paagi sa hangin. Suno kay Dr. Beverly Ho, ang monkeypox tugas ang lain nga microorganism. Rason nga malayo ini ikumparar sa COVID-19. Dugang paniho nga nagwa sa investigasyon angot sa monkeypox sa iba nga mga non-endemic countries, ang virus mahimo maglapta paagi sa sexual contact. Ilabi na sa may mga rashes kag open wounds. Panumdum ni Ho, ipabilin nga matinlo ang mga kamot, magsuksok sang face mask kag magtiner sa mga lugar nga maayo o kung may maayo nga bentilasyon.
Sa katapusan nga balita nasyonal, patay ang amay sang sospek sa pagpangluthang sa Ateneo de Manila University matapos gintiro kay nasang aga sa Rizal Street, Barangay Maganda, Lamitan City, Basilan. Nakilalang napatay kay Rolando Yumol, isa ka retirado nga miyembro sang Philippine Constabulary, kag amay ni Dr. Shai Chow Yumol nga sospek sa pagpangluthang kay anay Lamitan Mayor Rosita Rose Forigay. Ang aide sini nga si Victor Capistrano kag gwardiya sang Ateneo nga si Genevieve Bandiala sa Domingo. Suno kay Police Lieutenant Erin Mazon, ang officer in charge ng Regional Police Information Office. Las 6:30 tubtob las 7 sang aga sang ginluthang si Rolando sa atubang sang iya balay. Apat ang igo sang nga naangko ni Rolando. Nagpatigayon naman sang investigasyon ang kapulisan angot sa insidente. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. Inyogin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 29, tuig 2022. Sa liwat ang inyong tagbalita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.